Bilaran City sa Bohol. 9.3 degrees north kag 124.1. Malapit siya sa aton. Kag ini siya expected na ni siya nga hasta sa pitsa 5 sang Nobyembre. Gamay ang chance siya nga mahimo siya isa ka bagyo, no? Gina-expectar kag ini nga tiyempo kung weather outlook may significante nga pagbago closely monitor lang Japon sang pag-asa pinaagi sa aton kag ini ang LPA nagdulot ni siya magalumon ang kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob sa mga lugar partikular diri sa aton sa Kabisayan, Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga del Norte. Kag iniya ang diri sa iban nga bahin sa Mindanao may pag-uumguman ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan o kung pagpanaguob tuga ini isang localized thunderstorms. Isa ka weather system nagakomplementar ang northeast monsoon o kung hangin amihan ara siya nag-aapekto sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Nga ang dulot isang tiempo ang naman may pag-uumguman ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan kag may idulot lang hindi siya naligwin ng mga mahinay mga pagulan o kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulot-taliti. Ang naaminhan na sidlangan anaminhan kag nasidlangan nga bahin sang Luzon kag sa nasidlangan nga bahin sa Kabisayan, especially ang seaboard nila ara subong sa kasarangan hasta may pagmatlos nga huyop sa hangin magahalin sa direksyon namin na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While diri sa western seaboard sa Kabisayan, ang particular western Visayas ang aton Negros Occidental kag syudad sang Bacolod na lakip kita diri sa magalumon ng aton kahawaan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob tungod sa LPA. Tigara lang dahil sa Bohol kag Bilaran labot sa isang trafya kag napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagbupoy-dupoy sa ngamin magahalin sa gihapon namin na nasidlangan nga direksyon ang aton mabatyagan sa kabugusan sa probinsya. Kalmado nga aton baybayon, wala tagay warning advisory, ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulod-akyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya may tapos ini sa 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical time. Alas 10:01 karon sa gabi, dugay-dugay ng 1.2 ang aton taob. Ang unas magabalos alas 3:54 sininga kagahon sa takos ng 0.3 metro ang kanabogon kag alas 5:20 nagtunod siya ring adlaw magapakita naman siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita 24 hasta 30 degrees Celsius Aksyon Bryan. Kadtuan ta ang Sidawga pangalagkag sila nagtayob sa palayo. Kagina ni sang ugto, no? Ang unang major shock o alas 11:58 sini nga ugto, no? 4.1 ang magnitude niya. Felt ni siya. So may deep of focus siya 24 kilometers padalom. Ang iyang nadulot ni sa intensity Santa Catalina, Negros Oriental 1, intensity 2 sa La Carlota, Bacolod City. Ang Iloilo City nakarehistro intensity 3. Dason ang Hinubaan intensity 4 kay intensity 5 sa Sipalay. So amo lang na siya inang major shock sundan lang sang isa ka aftershock. Alas 12 kagina sang ugto, no? Isa lang kilometro ang dipupuko siya pero ang magnitude niya 2.0 pero unfelt ni siya. Puro sipalay tanan Aksyon Bryan. Do perme gimana daya sir gan ano? Perme gina daya kay tungod nga kantilado siya, open high siya sa sulo dason nagaangot siya sa Negros Range pasaka di sa anini ito just corner. So amo na daw na West Philippine Sea ang sapyak. So
So amo na dahil sa sipalay daw tulo tayog. Upod na ang mga hinubaan, Basay, Bayawan, Santa Catalina, Sambuanguita, Dawin, Siaton. Daw dira na daw masami nga ginatayog. Gani man no? Tiyan mo na no, pero kuwan na, wala reported nga unusual na natabo no. Aha. Si Vulcan kan laon niya, pito ka pagtayog no. Volcanic quake, nagkapabilin nga slightly inflated gamay nga pagubag sa iya pa abaga no? Son 215 ito nilada ang asopre o sulfur dioxide bugaya sa takos ng aton volcanologist kagapon nga adlaw pito uno sa Nobyembre. Hindi pagyapon masudlan 4 km permanent danger zone na gapon sa alert level 1 pabiso inisang DOST Volks in collaboration sa atong Negros Occidental Command Center. So, monitoring alert and warning system sa sa lakas ng tempo kay Vulcan kan laon kaga pagtultay og sa atong palibot. Sir, ganway man why na connection si Kanlaon kag si Linog kay ina? Away man. Tectonic niya ang origin niya. Activity ta sa mga ocean floor okay. Tuta. Unlike ya sa kay Vulcan niya, volcanic quake. Volcanic quake. Lain na sila ya, way na kang kanan. Although nga ang ginahalinan ni Vulcan ang mainit to nga magma sa dalongla sa inner kag sa outer core. Kundi ang crustal plate na ginatungtungan ta. Lithosphere gadamol ni siya 120 hasta 150 ang kadamulon daso nagatungtong ni siya sa antinosphere. Another layer 180 to 220 naman ang kadamulon niya daso ng outer core. Di mainit mangitan is lungawan muna ang bulkan. Unlike yang tectonic mga continental plates ta naga-strike slip fault, naga-disuganay ka, daso nagatihag, may nagabagihanay, muna yung tectonic. No? Lain siya, lain kaya technically sa volcanic quake. Sir Gan, salamat, mayang gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Thank you, sir. Okay, maghuluhalong kita. Ulo aligmat makaksyon kay kina sa ngodto, tiyaboto gintayo kita sang Linog diri sa Negros Island mga kaksyon. Medyo maulano naman ang hapon aton sini, no? Diri sa Bacolod kag Negros Occidental, sa makauturan ta nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sa Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:09 na subo nga adlaw Martes kita Nobyembre 2, 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 53 dias ang nabilin kag Pasko na samtang sa 60 dias ang nabilin kay magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi amo ang 2022. Bukas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano pala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ari may isa ka pasahero sang series bus anadakpan sang kapulisan dira sa Banwa sang Don Salvador Benedicto matapos nga iya ginbayad ang iya armas luthang. Aksyon Firing Line. Ambal sang konduktor, sir, bayad mo. Ambal niya, way ko kwarta, de. Ario, gusto mo 45 ibayad ko. Karon kinakainom-inom siya gali Aksyon El Rey. Do hindi na siya gali katakod. Mayo, dinumog siya sang konduktor kag driver. Inagaw ang Colt 45 government model pa ni siya. Kag tinawgan pulis, dakop kang tawhana ka. Aksyon Firing Line. Kagiman ko na so na experience ko man Aksyon El Rey. Ara ko sa Palawan Pawn Shop, wala naga-trabaho Aksyon El Rey. Naga-branch manager ko sa Palawan Pawn Shop.
may ara iya sang matino nga ulo nga ginprindahan niya kuya sang 45. Action firing line. Pero hindi ito ya hubog. Patututunto lang ito iya. 45. Siya magabaton kaniyo sa mo niyo. Niko daw ka nubo na gid sang pananawan mo sa akon ba? Action firing line. Kabalo ka na gid nga palawon pawn shop ning ginabaton di mga gold, singsing, aritos, mga arios da, mga kulintas, alahas. Baligyaan mo ko konprindahan mo kuya 45. Action firing line. Pananawa niya sa tagal Palawan pawn shop kanubo na gid abi, no? Nakanubo na gid blas. Lingko sir way kami gabaton. Lingko try to be police abi. Action firing line. Sus ko mga tao daw ko na. Tiya mo ubog-hubog siya, way sa kwarta. Siya rin 45 baton ka. Ambal sa konduktor siya hindi kwarta yung pangita namon, dinumog sa konduktor kundi agaw 45 ya. Action firing line. Taga-morsya to siya. Ang iban nga balita, kundi bawal ang bulangay sa November 1. May nagbululang yapon 8 ka mga sugarol sa 4 nga mga lugar sa probinsya sang Negros Occidental ang nagkaladakpan nga nagabinulang. Action firing line. Inyo lingaw-lingaw na sa binulang pero kung madakpan ka mo ka pulis kag masulod sa prisuhan, 30,000 man lang kada ulo sina kon matsambahan ka mo. Action firing line. Sa Bacolod makaksyon nga mga balita, patay na sapwan kaina dira sa may Florenceville makaksyon barangay Pahanukoy. I-check na karon ang identity sini. Action firing line. Kag sa mga probinsya nga balita karon with Aksyon Marlon Hinovia mga kaksyon, i-check naton, mapuwerte man nga balita ho. 3 ka mga doktor dito sa Kabankalan patay bangod sa COVID-19. Ini sila mga bakunado na ha. Action firing line. CPSU Kabankalan main campus lockdown tubtob Nobyembre 15. Ay abi ko naka-relax nita nata ara pagaligyapon ho. Action firing line. Ang mga balita diri sa syudad sa Bacolod, ladderized nga pagpangatag sang cash incentives mga kaksyon sa mga centenarian ipatuman sa Bacolod sa 2022. Action firing line. Councilor Balibar, nagapanugyan sa mga driver kag operator nga ipabilin lang anay ang mga barriers ang inyo nga mga salakyan. Action firing line. Hambal kay na ni Vice Mayor Elcid Familiaran sang aga, siya duwa na nakatuig gamit subong palarabalaan nga way siya gali sang pulos against COVID-19. Action firing line. Hambal sang DOTR sa way gali na sa pagtuon Action El Rey, wala sang may mabulig sa medical findings ha. Wala sa may mabulig ining division nga mga plastic barrier sa sulod sang mga jeepneys naton kag mga buses naton. 2 years na kita nagagamit sinaw. Action firing line. Hambal sang DOTR sa tapikan panagani sang virus na no kay lentobla. Hindi lang ang virus ang matapik na may mga bakterya pa kay puwerte na klagom way kaagi trapo. Action firing line. Ang balilsid nga ang kunway man na pulos nga sa November 4 pakakason. Now na. Action firing line. Ang bali subong na kakasanan ha. Pero ang bali bari-bari dia. Ipamili lang daanay Di nyo lang pagkuhaan na mga driver kag operator kay doon di gid man sa gabal na. Action firing line. Sa gabal na sa Magnolia nga doon di kamo kaagbayanay kay may gasabad nga plastics to nga. Pero kung hindi man lang Magnolia kag nabalang ka tago-tago lang daw ka protection man akong kiss up. Action firing line. Balikan ta karon mga kaksyon kung malabot nato ng doktor nga assigned dira sa Talisay City Health mga kaksyon. Ini may connections interview tani gyapon kagabi sa tong pamilya sa mga kabataan sining isa ka napatay nagtaliwan nga ginhambalan sang City Health sang Talisay nga ang simptoma COVID. Action firing line. Pero wala man sila ka swab test pero COVID i-contact trace nila ang pamilya kag wala man sila sang result nga COVID ato. Action firing line. Oo, tiyan mo ni gwapo nga nga performance kag trabaho sa mga ara sa gobyerno no. Oo, hambalon mo nga ma-contact trace kami da. Hambal sa pamilya nga aman. Siya kayang inyo to nga napatay daw COVID gitong symptoms siya mo. Action firing line. Ti hambal sa pamilya, siya daw man lang gali way makamo result. Paano mag-result kay way swab test? Pagkatapos pinapili pa nila ang pamilya. Anong gusto nyo? Irikta nyo na palubong o kon i-cremate nyo, sunugon. Sa kahadlok sa pamilya, ginpasunog nila. Pero na-realize nila nga way manggali results ang COVID test ni nga ang ginpasunog tatuha. Action firing line. Si Dr. Joy Guanzon, ang pinuno dira sang Talisay City Health mga kaksyon, i-met niya pa kuno ang mga ang mga men niya da kay way pa sa kabalo sa sininga isyo. Salamat gid Doc Joy Guanzon ano?
sa pag-akto sini. Dason nga gabi tawgan ta siya kay na istorya na initially ni Aksyon Eden Aboso si Dr. Joy Guanzon dira sa may Talisay City Health mga kaksyon nangayo siya na isang pasensya gamiting siya kag mitingon niya pa ang iya sini nga mga tao kag sino nga doktor ang assign during the time nga wala ni maayo na sapakan ang nagtaliwan nga 80 o kon nga may edad na mga kaksyon. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga nadulong sa aton sa ang mga balita sa national mga kaksyon, ariho, salamat sa Ginoo. Kay kagabi, kundi 3,100 plus ang COVID-19 cases nga bago. Subong ara na lang sa 2,303. Action firing line. Ganubo siya. So, nagdangat na sa 2 ka milyon or 2,792,656 ang kabilugan. Ang aktibo, yara na lang sa 40,100,786 ang naka-recover 2 ka milyon 708,466 kagang patay 43,404. Action firing line. Amo tong hambal sa Okta Research nga sining bulan sa Nobyembre masustiner ang 2,000 nga pagdugang sang kaso kada adlaw. Ti okay na ni mas nami pagid kun zero na pila ka adlaw. Action firing line. Oo, pero ang iban nga balita mga kaksyon, kundi kagabi na report sa inyo, naka-interview ta kayo na sa aga, may connection sining plastic barrier mga kaksyon sa mga salakyan pampubliko. Ginatun-an naman subong sang aton sining IATF kag DOH mga kaksyon, ang pagdula na sa paggamit sang face shield na naman. Action firing line. Indoor man o kon outdoor mga kaksyon. Ang palayag ni Attorney Harry Roque, siya ginatun-an ina subong kag sa kamatuod lang mas damo ang nagapabor nga mga opisyalis sang IATF nga hindi na kita magamit pa sang face shield mga kaksyon. Amo na ang palayag siya ti hulat-hulaton kung ano ginang final say sini kag ang final nga palayag sang IATF magamit bala kita o kon hindi sa gihapon sining COVID-19 o kon face shield. Kaya naganubo ang kaso ni COVID-19. Pero sunod dire kay Dr. Edselho Salvania sang UP Manila National Institute of Health nga pwede man gyapon nga gamiton lang gid si face shield. Kay damo man siya may maidulot nga kamaiyuhan o kon kamaayuhan kon COVID-19 ang paghahambalan. Para sa akon do hindi naman gani giniyatap naton paglalisan pa si face shield. Depende sa inyo na mausar ka mo kon hindi. Pero para sa akon, maayo man ni usaron lang kaya hindi mangidya pabugat ini sa aton kaugalingon. Labi na gid kung damo tao na may gid man may face shield kung ikaw lang isa kundi huluhokson mo para magtawhay man ang imo ginhawa. Pero kung damo tao o takod, pag wala naman gijuta na lang o kakas, do hindi man ibugat si face shield gid. Ang ka-awkward lang kag kaladlawan nga natabo sa nagligad to ato lang pagtakod bala sang barrier sa motorsiklo amo tiya tinunto gid nga obra sa aton gobyerno ya. Din kada imo nga may ara ka na helmet ang ikaw nga driver may helmet man ang angkas mo may face mask ka na tapos ma face shield ka pa pagkatapos may barrier pas tunga abot ano nga pagtuon sa aton nga mga ara da sa pwesto Guro na realize Manila nga daway gid pulos o ginpakakas. Pero damo na gito bala nagbalakal kag damo na to nakakwarta man. Nagululubra man to sang fiber patong iban mo. Nagululubra kang mga plastic man niyo. Naalimunaw lang to dayon kay tinakit-an gid nila nga wala gid to sa may madulot nga maayo. Kumakon mo na nga pirming angkas mo kung hindi asawa mo, nobya mo man lang. Nibla, iutod mo, iloy mo, bana mo, amay mo, kabataan mo. Amo man lang ang angkas mo, motor mo, na ang virus na guro ya, kung ang angkas mo, kirida mo. Na kumadakpan ka mo dati kalamay nyo, gid, pero kung pamilya mo man lang, sagig ka mo ka barrier. No? May lang kay gindula man to dayon,
pero may ara ginto biya na intuan. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon dito ya sa national, kundi subong kadamo na sa mga pribado nga mga hospital na check ko pagani sa aton dis Bacolod kag Negros nga nagapariser kag nagapalabot na sang information dito sa PhilHealth maka-aksyon Philippine Health Insurance bla nga sa masunod nga tuig hindi na sila magbaton pa sang mga pasyente nga ang ibayad gamit ang card sang PhilHealth. Action firing line. Nan, kay nga suno sa mga hospital nga ini pampribado, damo kag wala paghapon makabayad sang bilyon-bilyon ang PhilHealth sa ila mga kaaksyon. Tikon padayuno nila nga amo ni ang saligan nila nga ibayad sa mga ila nga pasyente basi magkalaputo man ni mga private hospital. Action firing line. Ano mamin taga PhilHealth da kay nagkaladula tong pundo dinto nagkalalad todo nagalimunaw to no atong pila ka bilyon to bala no i-check tani biliwat na sunod lao kayon tani abe. Action firing line. Sunod diri kay Senador Amy Marcos ining Universal Healthcare Law mga kaaksyon kun digin tukod ini para sa pag-amlig sa aton sini nga mga kauturan kita tanan mga kaaksyon siya manginwala na ni isang pulos kung tuod-tuoron sa mga pribado nga mga hospital diri sa pungsod Pilipinas nga hindi na mag-accredit pa or hindi na magbaton or wala na sang ginatawag connection or hindi na sila magpangako pang batunon ang card sang PhilHealth sa ila sini nga mga pasyente. Action firing line. Gusto manoti nagaayo gani si Amy Marcos. Oy, taga PhilHealth da iuli ang kwarta kag ibayad didto sa mga public ug private hospital. Action firing line. Ilan di karon maka-aksyon kabalo ka ining magpalasyente ikaw nga dira ka magkadto sa pampubliko kung kaisa nagakululumod ka man bangod sa pag-atiman nga medyo hindi man manami. Action firing line. Kaya tendency mo kay gasalig ka nga miyara ka sang PhilHealth didto kaya makadto sa private hospital. Ti karon kon saligan mong imo nga health card dira kay way nagali ni sang unoda kay hindi naman pagbatunon sang ospital ti mano ka matumbo-tumbo kada kag maglumpiga. Action firing line. Dapat palang subong isolve da sang PhilHealth suno kay Senador Amy Marcos nga bayran ang mga private hospitals para magamit ta ini sa masunod nga mga tinuig mga kaaksyon. Aring isa ka balita nga medyo malaway nga balita para kay Manny Pacquiao kay may ara sang isa ka ginatawag tuman kadako nga organization inang isa ka organisado nga volunteer group mga kaaksyon ang nagababay sa pag-support kay Manny Pacquiao. Ahay kaluluoy man siya hindi na kami mag-support pa sa kay Manny Pacquiao for president. Kag ini sila ang may ara sang pagdesisyon nga ginmitingan upod sa mga executive nila nga mga officers sa executive committee kag nadesisyonan nga ang ila sini nga pagasuportahan sining madako nga organization sa palaabuton nga eleksyon amo iya si Manila City Mayor Isko Moreno mga kakson. Action firing line. Nga naghambal kita nga tuman kadako nga organization ini no way man din na mention basta tawag na nation organization no ang ila sini nga sakop subong may ara sang 78 ka mga probinsya 120 ka mga kasyudaran 1,009 ka mga munisipalidad kag 35,000 ka mga barangay nga may ara ini sila sang konekta o kon may ara sang miyembro ining isa ka dako kag organisado nga grupo magkaksyon nga hindi na magsuporta pa kay Manny Pacquiao. Firing line. Si Isko Moreno nang po ila sini nga suportahan ti lantawon tani kay nagabinalbalanay subong niya sa social media kung hindi Bongbong Marcos si Leni Robredo iya ang mabasahan mo dira. Firing line. Si Ping Lacson kag si Isko Moreno na dula, si Manny Pacquiao amuman medyo nagadula-dula, mas wala na gid nakita si Bato Action firing line. de la Rosa. Galing lang, I believe nga ining nagapasikat sa ngalan ni Leni Robredo kag ni Bongbong Marcos, ini sila tanan dira puro halos mga troll. Action firing line. Nabla sa isa ka tawo Aksyon El Rey ang iya account tag 20 bilog no di ba? Tapos sala komentar agod gid lamang magdamo kunuhay
ang nagakomentar kay Bongbong Marcos. May ara gid man nga hindi troll pero kalabanan troll gid inang mga minions bla, mga sulugoon kay ginabayran kay para lang gid nga panamion ang ngalan sang ila sini nga suportahan nga presidente nga nagapapili subong kag pakalaino naman ang kontra mga kaaksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad ginadul-ong gid sa Bryan Morden. Aksyon firing line. may koneksyon makaaksyon sining palaaboton nga eleksyon may ara subong sang pila ka mga grupo nga nagapalabot sang petisyon didto iya sa Commission on Election sa COMELEC mga kaaksyon ilabi na gid ining grupo sa mga party list karon sa pungsod Pilipinas. Aksyon firing line. May ara mga kaaksyon sang sulat nga ginpadala ang Liga Independensya Pilipinas sa COMELEC sa paghatag sang pabalo nila or nagapetisyon nga kung pwede lang i-disqualify ang Gabriela kag Kabataan Party List para sa 2022 nga eleksyon. Aksyon firing line. Ang ila sini nga rason sang Liga Independensya Pilipinas nga ining Gabriela kag Kabataan Party List mga kaaksyon ginaaligar nila nga ini may ara sang konektado o kung naga-ara sang relasyon kag naga-connect or konektado ini sa komunista nga rebelde. Aksyon firing line. Madumduman makaaksyon Hunyo 2022 21 nag-file sa petisyon ang National Task Force inang End Local Communist Armed Conflict para kuning LCAC yan isang aton sining Air Force mga kaaksyon ngati ang Kabataan Party List mga kaaksyon ang ila registration kung pwede lang ibasura. Aksyon firing line. Ibasura kag ang Liga Independensya Pilipinas naman nagahambal gid nga ini sila may ara sang angot sa mga grupo dire sa pungsod Pilipinas nga ginakabig terorista. Aksyon firing line. So ginapaabot pa subong mga kaaksyon ang sabat sang COMELEC angot sini kay ti ang ining party list naton subong sa Pilipinas mga kaaksyon sa pagkadamo na gintuod sa pagkadamo na. Pero kadamo man sa mga party list nga hindi mo man maintindihan kung ano ang ila sini ginatindugan kag ginapakig-away. Aksyon firing line. Sa mga 1990s mga kaaksyon ang party list mga kaaksyon nga nagapapili ang like for example abi ang party list nga ina tawgon tabing mga grupong gwardya abi ang magapungko dira ti dapat gwardya man Aksyon firing line. damo na bla kung example bi ang isa ka party list dira mga mangingisda ang mapungko da dapat mangingisda man may ideya sa isda ahay subong iya may mga party list mga kaaksyon nga mangingisda pero ang gapungko engineer. Aksyon firing line. Ang ila sini nga nomine, ang ilang representante engineer. Naman ba? may mga party list nga do kalayo gid bala. Anyways, pero ining Kabataan Party List mga kaaksyon ka Gabriela. Ti magambal kita Gabriela women's ini mga kababainhan, sa kit-anta diti kwan gid man may connection. Kabataan Party List makaaksyon may connection magyapon. May iba na dira nga mga party list nga daw hindi ta maintindihan. Online sa firing line. Sa aton sining linya mga kaaksyon, may ara kita diri sang ginayo nga Kabataan Party List sa probinsya sang Negros Occidental nga amo ang naga-uyat diriya sa aton nga amo si Sir RJ Ledesma. Sir RJ, good evening. Live kita karon sa Aksyon Radio Bacolod. Good evening, guys. Tanan ka pamati sa Aksyon Radio Subong. Ako si RJ Ledesma, halin sa Kabataan Party List. Si Aksyon Bryan Morden sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, una sa tanan,
Ano gani ang background again sa Kabataan Party List? Sino mga miyembro nyo? Ano ang inyo tinutuyo? Gani, Sir, liwat, abi, para mabatian sa aton nga mga uton. Sige. So ang Kabataan Party List, no, active na siya sa Kongreso for 2 decades na, 20 years na. Over 600 ka House bills, no? Halin 2019 to 2021 alone, no? Kagitaman ang principal author sa mga layi pareho sang Free College Education Act, free public wifi, kag iban pa nga mga layi nga nagadampig sa interes ng kabataan, no. Kag sa subong man syempre nagapasama kita sa mga layi, no, para i-railroad, no, ang insakto nga pagtugon sa pandemya para makabalik na eskwela ang mga kabataan subong. Kag subong under attack kami kay kadamo mga grupo nga gusto mag-disqualify sa amon. Imbes kami, no, ang matuod-tuod nga representante sa pamatanon sulod sa Kongreso. Okay, sige. Meaning, ang inyo nga grupo, sa nambal ko na kay na kung ano ang ngalan sang grupo, amo man na dapat ang makabenepisyo. Namo na nga kon nga silingon kay na. Pagkabati nyo, sir, nga ang Kabataan Party List mo ni daw may ara sang buko nga ginapa-disqualify sining isa ka Liga Independensya Pilipinas. Anong reaction nyo sini, sir? So amo na gani, no, dugay naman kami nga ginaatake sang estado kung sa mga iban nga grupo nga nagambal, no, gaaligar nga may mga connection kami sa mga rebelde nga grupo, pero hindi natuod, no, kay ilang taon mo namon track record, no, aktibo kami para magsulong sang interes ng pamatanon. Actually since 2019 pa may mga trump up cases against sa mga party list, no, Kabataan Party List, ang iban pa nga mga progressive na organization sa pamatanon, pero wala siya nagaka-dismiss siya. So bali, gagasto lang gidya kwarta ng estado naton para ipakalain ang matuod-tuod na representante sa pamatanon sa sulod sa Okay. Daligid lang. Daligid lang may nagsulod to nga lain nga ano to man. Daligid lang check nato liwat, ano, do may ara to sang lain nga ambahanon, no. Aksyon firing line. Daw dear manay. Balikan ta si Sir RJ. Abi, Sir RJ? Hello? Hello, Sir RJ? Sorry. Hello. Sige, nautod kita, ano? So, anong paglantaw nyo sini, Sir? Ano, nga apila na ni ka-eleksyon, nga daw ginaamo ka mo sini? Always? Actually, since 2019 pa nino nga kadamo mga trumped up cases against sa amon sa iban pa nga mga progresibo nga grupo sa pamatanon. Pero sa tanan nga mga mga cases gaka-dismiss siya pirmi, no. Kay tungod wala sila basihan. Puros lang mga aligasyon. Kag makita tada nga gagasto lang ang estado, no, sang madako nga budget para magsampa sa aton nga mga gawa-gawa nga kaso. Imbis itugon nila, for example, sa mga social services, edukasyon, etc. Okay, sige. Sa inyo, sir, nga party lister, ano gani ang mga, naging mention mo to mga layi nga ginpangpundar nyo, ano? Pero ano mga projects nga nahimo nyo na, sir? Mamangkot ko na rin nila. So for example, no, ang fact pala, no, nga libre ng edukasyon sa mga city universities subong ang Kabataan Party List ang nanguna gid, no, ang principal author gid, no, nga gin-adapt man sa Senado eventually. Ang iban pa gid sa subong, no, naga-file kami sang ginatawag naton nga Safe Schools Reopening Bill, no. Kay ginaduso naton nga ang pamatanon dapat, no, iablihan na ang mga classrooms kay palpak, no, ang distance learning nga ginatawag naton nga ginaatubang naton, no. Kadamo sa mga estudyante, for example, no, gitaas ang mga cases, no, sa mga mental health nga cases, no, sa mga pamatanon naton. Kay grabe ang workload, no, grabe ang stress nga gakabatsagan nila. Ang ini nga government, no, palpak kinang tugon sa gobyerno amo na nga gaka-delay ang aton pag-reopen sa mga classes naton. Amo na gani nga kita na lang, no, ang only country sa bilog nga kalibutan ang wala pa ka eventual, no, nga safe school reopening. Okay, sige. Aside from ginamuno nila nga may connection kamo allegedly sa mga terorista nga grupo, ano pagin-ayhan sa inyo huna-huna dira ang mga rason kung nga ang gusto kamo i-disqualify? Kiti, kung ikaw pambalon, may ara kamo sa mga maayo nga hinimuan para sa mga kabataan. Ano pagin ang nakita nyo? Mabalaan naman subong, no, nga ang sining regime, no, Duterte regime, no, grabe ang crackdown niya sa mga kritiko niya. Kag ang pamatanon, kabalo naman kita, isa gina sa gapanguna, siyempre pagkritisay sa mga buluktot ng mga patakaran, mga policies layi nga gina-railroad ni Duterte. Amuna nga kita man ang pamatanon ang nanguna sa pagbatok against sa anti-terror law, for example. So amuna nga nakulbaan ang estado subong, no, nga may
representation liwat ang pamatanon sa sulod sa Kongreso. Amo na nga nagahimo siya sa mga fake party list yan no, like Duterte Youth. Amo na ang mabulos kano no sa voice of the youth sa Kongreso. Pero balaan tama na nga ang ina nga mga pamatanon, hindi actually pamatanon ang representa sila ng mga gurang na gani no. Balaan taman nga ano ra na no, mga lapdog na ni Duterte. So muna ang gina-assert ginaton nga dapat no ma-maintain ang ating representation sa sulod sa Kongreso. What if basi isa sa rason nga amoniti grabe nga pagkritisar ninyo sa inyo nga grupo do nga tibiyara kita sang freedom of speech sa Pilipinas, may ara kita sang freedom kung anong ihambal naton, pero di gid malikawan ang kritisismo sa inyo sining hanay abi So ano mga tika nga ginahimo subong sa inyo sini nga grupo, hindi lang di sa Negros Occidental kundi sa national, pagkatapos nga nabaton yun ng information, sir? Okay. So, syempre, nagakampanya kami Japon, ginapakilala na mo ng party list. Nung alihitimo kami, nagadala kami sa matutuod nga boses sa pamatanon sulod sa Kongreso. So, muna, mera kami sa online campaign, signature campaign, no? Sa subong mera na 4,000 plus, lapit na lang 5,000 signatures, no? Pwede ka kasay no nagpamati subong sa tinyurl.com/youthrepresent no tinyurl.com/youthrepresent para makasign kamo sa support nyo sa Kabataan Party List. Okay, sige, paaboton tani sa pila kadlaw may mensahe ka sa Duterte administration angot sini kag palabot man sa Comelec abi basi naga-monitor sila kag mahangpan man nilang inyo sini nga duso sa inyong grupo, sir. Go ahead. Sige, no, so para kay Duterte, gusto ko milik, no, halin pa throughout history, no, ang pamatanon niya nagabatok pina sa mga kalain-lain nga porma sang opresyon kag tiraniya. Bisan grabe nga pagpahipos nila sa amon, no, ay hindi kami maguntat para magsulong sa amon own interest kag para man sa mas malawak nga masa. So amo na no nga bisan dako nga machinery ang amon nga kontra, pero nagasalig ko nga ma-maintain niya ang amon nga boses sa Kongreso kay tungod gasalig ko sa mga pamatanon subong nga mulat, no. Salamat gid sir sa mga time, and gabi ka mabuhay ka, sir. God bless. Salamat kid, God bless. Yes, sir. Aksyon Firing Line. Las 7:38 na Action Radio Philippine Standard Time suno sa iya ang inang allegations nga tinaga-connect kami sa mga terorista way ginayasang kamaturan. Aksyon Firing Line. Kon mga layi lang ting kabataan naton damo man na himo mga kaaksyon buwas nga adlaw try na to lang boton ang grupo man sang Philippine Army ining sa bahin sang Elcac bala kon ano nga mga bases nila nga ini nga mga kabataan or ini nga grupo sang kabataan may ara gid sang connection sang sa NPA o kon ano nga terorista. Aksyon Firing Line. Para mabalaan gid nato may mga ebidensya gid bala ang ini galing kay ini mga kabataan makit-an tani sila pirmi gid sa dalan nga nagasinggitan sa mga panahon nga mara sa mga rally ting ila papel kung kaisa kung ano makita nila nga hindi amo sa pagdumala sang aton leader sang pungsod gina-criticize nila ini. Actually kita tanan-tanan ikaw nga nagapamati subong ako nga nagahambal diri naga-criticize kamo kung kaisa sang liderato sang aton nga presidente. Aksyon Firing Line. O galing ang aton nga pag-criticize, tubtob lang kita sa kumod-kumod kaangay sini. Hindi gidya kay nagahimo kita sang mga hublag protesta sa tunga sang kadalanan mga kaaksyon. Ti sila yan naghimo gidya sang grupo kag magrepresentante dito sa Kongreso kag kon may ara sila nakit-an nga hindi amo sa ila sila nga panulok ginawal dati nila sa tunga sandalan nga makabalo ang bugos nga katawhan. Aksyon Firing Line. Ikaw da subong di ko magpati nga may kagikriticize tango-tango ka man ganiyo kayo tsakto na sa Bryan naga-criticize man ko pero ginahutik-hutik ko man lang na. Aksyon Firing Line. Yuhom sila sa tuod na naga-criticize ta. Galing kay mahipos lang kita iya. Hindi ta mo na ka vocal gid. Sakto ko ay naga-monitor da. Tulukay pas lang ang duwa. Aksyon Firing Line. Las 7:40 na sa aton sini nga pagpangalagan mga kaaksyon. Lingwahe pa lang ko mabasa mo na Siga, ini nga bahin sa aton nga pagpangalagan mga kaaksyon dulong sa aton sa
Aksyon Firing Line. Sa aton karong pagbalik dugay-dugay mga kaaksyon, check naton si Aksyon Marlon Hinovia. Talalopang don ining balita yaho. Ining tatlo ka mga doktor nga nagkalamatay sa COVID-19 sa syudad sang Kamankalan nga ining tatlo mga nabakunahan naman. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon na Diyo. Milili Oligo, Tamya, please. Vanessa Star Mayo, Jinky Dayalagdon, Miralyn FT, Bagduel Amar, kag Alex Montesa. Jupiter Seba, language siya palang, mabasa muna. Si Manjo Arnijo Araman, si Marcelino Pamolino. Good evening, Action Bray. Basi malambot nyo bala ang Department of Agriculture o kon DTI. Ano ni man? Wala gini sila mahimo sa presyo ka abuno. Pilo gidya ang ginsaka mong ano pa abi nga production makuha mong umabot sugar and rice kung hindi kasarang magbakal abuno. Malupog ni ang farmers kon abuno na ang hindi masarangan baklon. Nihog ko dabi sa mga congressman kag senador basi makapatigayon sila inquiry regarding this. Thanks gid and God bless. Salamat gid sa information Sir Marcelina. Siga, tinguhaan ta na, no? Di lang ta makapasalig po try naton. Gerald Jeronimo or Hermino, Action by always kami nagamonitor via radio sa Villa Sol, Bayawan City. More power arm. Action by happy Halloween sa tanan. Jodette Calves Pamposa, Thea Kim, si Joji Banto, ay si Sir Joji. Nung Joji, may gabi na. Nung Joji Bantog nagalantaw gali oh. Si Chanchay Okiwara. Good evening, Action Bray. Happy Kalag-Kalag Day. Permi gapaminaw sa Action Radio. Usahay walay signal, galagot mi basta walay signal, hahays. God bless Action Bray. Stay safe. Bao, salamat. Oo, nganong wala may signal na unsa man inyong radyo diha. Ana Sinoro, may gabi, Merly Gonzaga, Araman. God bless. Rolly Santillana, Elvira Hilogo, evening Sumbray, watching from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Salamat. Si Nora Villalon, hello sa tanan, nga taga Victorias, at talisay mga pinsan, happy Halloween. Thank you Sir Bryan. Stay safe po. Salamat. Fernandez Eric, si may gabi man, kay Angela Gayondato Castillo, Imbong Jocampo, Araman si Claver Danilo. Action Bray, ask lang sa bag-o nga patakaran sang LTO, pangwarta naman na Action Bray. Daw wala pa man gid sang bag-o nga patakaran. Basi amo tuguro ang bag-o nga ID nga ang iya validity 10 years. Okay, kung parte sa private motor vehicle inspection system, why not to? Pwede ka na makapa-emission sa mga iban nga mga emission testing. Ha? Si Angela hambal niya, nagamonitor kami sa Bangga, Totong 1, Barangay Pilisa. Chair Lynch, Arnaiz Araman. Si Nan Neol Lynch, thank you, good. Eme Esmeralda Dolido sa Hong Kong. Lee Gay Villares Achibar. Santalok Bago Ramon Lucy, good evening, thanks, God bless. Francisco Guangco. Casiano Alba Salibio. George Gargasiran, gina-shout out siya lang ang amiga niya, Flake Kairusa, sa Isabela, kag BF Anita Fuentebella, Santa Culing. Josephine Tihada and sa Regent Pearl. Paul Spot III, Melanie Calvas, Araman. Si Yvonne Busher, thank you, Gid. Eddie Laos and Dana Isabel sa Victorias. Veronica Santillan Manukan. Azocena Cabales Aurelio sa Barangay 35. Star Mayo, Early Action Bray, kindly greet lang lihog to my sister Mrs. Alvarez and Ramilo Village. Tangob, salamat, Kid. God bless. Si Joby Monares, si Virgie Salgado, Christine Miñez Villalubos, Roming Estrabon Hidalanga, nagamonitor man sa Barangay Talaban, Himamaylan City. Madamo gid nga salamat. Sige, thank you, gid. Balik kita sa dalom. Si Alison Acevedo, thank you man, God bless man. Leia Younger Esquivel, Talisay, keep safe everyone. Bibing Dagia Bautista sa Barangay 39. Romy Agsam, Novi Valencia Subaldo, nagamonitor man. Salamat, kid.
Francisco Guangco, Robert Roma, Melvin Piñafiel, Joseph Pacifico, good evening, Sobray, watching live from San Enrique with Roland Villaba. Sige, thank you. Tamyaw, okay, nabasa ko na, no? Okay, sige. Ma-relax lang ko gamay, hindi ka maghalinda, kay may interesting news na naman kita ho, ining 3 ka doktor nga nagkalamatay ho, sa Kabankalan. Base sa report, fully vaccinated na ni sila ng mga doktor. Sige, ano ginayhan ang natabo? La 7:47. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadagdamo din ko dita at that time
no? Sinipon ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. No? So nagkatapos isang nagtamot dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagid no? Wala ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gila pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year: Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve
the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Ang icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-intas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buong silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:03 na kita. Ang ining abahin sa ato nga pagpangalagad na monitor na sa Rimatinion, hambal diri ni LC Toledo. Aksyon Bryan, good evening. Monitor gid nanay LC sang Purok Villa Lourdes Pahanukoy. Aksyon Bryan, insakto ginaang imo ginahambal sa nagapartisipar para sa eleksyon. God bless. Aksyon Radio. Salamat. Martin Aliling Araman, si Morini Gonzales Katunggal sang Baguio City, and si Marsky Pricalin Hirolio, salamat. Alison Acevedo, thank you gid sa pag-monitor. Si Victor Tugap, muna Aksyon Radio, kay neutral kamo, that's why ara kamo sa publiko. Gamay pa kami diway easy na pamatian namon ay salot Aksyon Radio part na kamo sang kabuhi namon mga Tugap family. Bao salamat gid no. Sige. Last 8:05 na. Aksyon Firing Line. Kwanta balita this time with Aksyon Marlon Hinovia kay ining isa ka report gikan sa syudad sang Kabankalan nga may ara sang 3 ka mga doktor nga nagkalamatay kag bakunado na no, check tari abi, kag ang CPSU giga lockdown tubtob sa 15 sining bulan sang Nobyembre. Aksyon Firing Line. I-check na to dugang detalye sini Matrion Makaksyon. Ang balita ng Aksyon Marlon na dulong sa aton sa D3 Bio. Maayong gabi. Aksyon na Bray, mayong gabi, kasubuan na patyagan sang kalamanan nga mga residente subong sang syudad sang Kabankalan Negros Occidental. Partikularmente ang mga opisyal nila sa gobyerno kag mga trabahante sang lokal nga panguluhan sang syudad.
matapos nga wagit kinalauman kag wagit kinapaabot nga amo ni ang dangatan sang tatlo ka mga ginakabig bantog kung kinalaman nga mga doktor na assign kag naglawig naman sila sa mga pagserbisyo sa sudad sang Kabankalan Aksyon na Bray. Ang ila sa digin kamatian lonsay COVID-19. No, COVID-19 kag isa ka pahanomdom ini Aksyon Bray dugang sa tarantaran nga dublehon kag triplehon kidang paghalong bisan pang nakapapakuna na kontra COVID-19. O kamanti, uway kinapili mo, pati doktor gani, kapatay. Usato sa nga interview sa mga hapon sa tourism at the same time information officer sa Kabankalan nga si Ma'am Jake Gonzales. Iring tatlo Aksyon Bray una gid isa gid ni sang abyan gid ni Gonzales gani dugay ila sa digopdanay no. Liga nga daw nga sobra nagasuran ay pas lang duwa ni do okay malang sitwasyon sa ning doktor ni. Pero kibot lang siya nga kahapon ginbawian ni sang kabuhi. Pusalingon kahapon ni nagtaliwan ng isa ka doktor ni October 1. Muna isa si Dr. Gladys G. Patindol, no? Medical Officer 4 sang Kabankalan City Hospital dara sa may barangay Tabugon at the same time assignment sa City Health Office sang Kabankalan City. Kahapon ni siya ginabawian sang kabuhi bagod man sa COVID-19 kag sa Laragwa Aksyon Bray sa nagabonitor sa ato sa ring Facebook Live. Amo na makita ninyo mo ng Laragway si Dr. Gladys Patindol. Bata pa no? Bata pa? Bata pa Aksyon Bray. Kita madara sa picture nga abo na Aksyon Bray. No kagin cremate siya na bagod pa sa COVID-19. Ngin nakamatyan sari. Kahapon October 1 man Aksyon Bray. Muman patay man sa COVID-19 ang Dean sang College of Arts and Sciences sang Central Philippine State University main campus kaya ang main campus nila sumray aradaran hamtang man mo sa may sunod sang Kabankalan. Si Dr. Lorena Bailon Crobis, no? Nagauyat sang taas mga posisyon sa bayan sang CPSU Kabankalan Main Campus. Nagligad nga si Mana Hambal de Gonzales ginbawian man sa kabay patay mas COVID-19 man nagaserbe medical officer sang Lorenzo D. Zayco District Hospital nga si Dr. John Vic Kaagbay. Sikat ina sa Sumbray kay nakita ko din siya sa ring social media account biyara sa gana isang daw isa ka program lot. Si Dr. John Vic Kaagbay, no? Lunsay mga open pa man nagsumbray mga edad sari, no? O galing kay mo nabla natabuan gid nga grabe skorog paskog sang virus nga COVID-19 ang nag-iko sa ila sari nga lawas. Kamu na ang resulta, sa mga hapon, si Mayor Pedro Zayco nagpatigayon sang pagsirapol kadungan sa ilaman sa nga City Development Council nga meeting Aksyon Bray. So kung active cases sa COVID-19 sa Kabankalan City ang paghahambalan, sige ang sobra yung pagnubo, sari. Subong gani nga datos, kaya presentar sa Kabankalan City Health Office. November 2, 2021, wala zero ang new death. Waay sang nagdugang napatay. Kag nagnubo na lamang sa 61 ang COVID-19 active cases. Ari si City Tourism kag Information Officer Jake Gonzales angot sari. Pero ginakasubo gid naton kay ang aton nga utod man no ng aray nga sa pagpangabudlay diri sa pagserbisyo nga si Dr. Gladys Patindol, Medical Officer 4 ng CHO sa siyudad ng Kabankalan District Hospital nagtaliwan
Nagkasubo man kag ang aton man nga sa CPSU, Dean sang College of Arts and Science, si Dr. Lorena Bailon Probes nagtaliwan man sa gapon. So bilugid na syudad daw kapangasubo gid kay we know very much nga they are the frontliners na no sa aton eskwela at sa aton nga syudad when it comes to fighting against COVID. Tugang ko pagidili, no? Si Dr. John B. Kaagbay man sa Medical Officer sa Rizal Psychodisic Hospital nagtaliwan man. So, tatlo, ginis lang ka doktor, isa ka doktor ka philosophy. Akag hindi ka na sila positive na COVID cases. So ang resulta sa nga pagsinapol ni Mayor Zaiko kainas ang hapon manara ang presensya sa mga barangay kapitan mo. Kasi dako gikatama sa papel sa mga punong barangay subong kon COVID-19 vaccination ang paghahambalon. Ang ginkasugtan nga ang pagbakuna aksyon Bray pati kayuno na sa kada barangay na git. But sa lingon nga ang COVID na vaccination team sa Kabangkalan kadto na gid personal sa kada barangay labi na gid ang ginatawag upland barangay para nga pasangkaron ining COVID-19 vaccination. Kinanglan guro nga magwa na gid ka magpanulong na house to house bala action mar ano? Siya kay ang pinaka-target dere malapot na ginatawag nga herd immunity kag makumbinser gid tuga sumra nga tao nga dapat magpapakuna gid kay igo gani ang doktor no nga doktor na gid sila mas more nga ina mga ultimo lang nga tao kag waay pa mapakunahan o so ganing tatlo ang sobray napakunahan na sila galing kay mo na kada adlaw ang ila sa nga lawas ila sa kawalingon ara sa risgo sa COVID-19 expose ini sila permi sa COVID-19 bangod makabig sila nga mga frontliners aksyon correct gina bisano pa nga depensa nila da kay ti virus iniya pwede hangin pwede droplets pwede kon ano na lang nga pag-transfer action mar. Yes, way pili ang COVID-19 may bantog ka mga tao, damo ka man sang kwarta. Basta nga mag-iko sa mong pinakagrabe ka baskog sahis ang kagaw ng COVID-19 kung na lang alangon katiwag ka mahimo, no? Yes. Kundi ang isa dara ka doktor nga napatay, isa masawa official, no, sa CPSU main campus. Sa mga hapon man, hambal ni Ma'am Jake Gonzales, nga nagisurahanay sila sang presidente dara subong sang main campus CPSU Kabangkalan, nga si Dr. Aladino Moraga. Namuto ka naghambal siya si Moraga nga importante gid nga i-lockdown anay, no? Ang campus gid ang bilog gid nga kalapad-lapad ang supray mo. Ining CPSU main campus Kabangkalan nakakadto mo kuno sa nga area ni dapat i-lockdown gid anay CPSU naton ti umpisa subong Pizza 2 hasta sa Nobyembre 15 ti duwa gid kasmana. Nga action mar na may nagasinulod na ginmanda nga mga teachers sao. Tamo may mga nagabisita action Bryan na da, no? May nagabisita na da kag ti may mga nagapatigayon man sa ila sa nga helikopter nga mga official da sa CPSU ang pinaka-purpose nga i-lockdown ay paidalo mina sa ginatawag nga disinfection kay di lawag-lawag sumray patay isa sila ila sa official kinahanglan man nga maniguro gid kung may kulang 100% nga masiguro ang kaluwasan sang iban padra nga masami nga nagakadto sa inang main campus. Balikan ta si Ma'am Jake Gonzales. Nagpahayag ang aton si CPSU President nga sa Ladino Moraca, no? Na istorya ko man check ina nga lockdown ang CPSU sugod-subong pakadto sa November 15 because they want to disinfect, no? Mag-disinfect sa mga rooms and then ang ilang mga buildings dito. Amo na nga gipahayag sa aton. So nabaraya ang may susubong-subong nga balita para sa Asuransang Kabangkalan kag subok gid nga balita para sa pamilya sa saning tatlo ka mga doktor nga nagkalabatay sa COVID-19. Maring update gikan sa Kapitolyo Provincial sa Biyernes halos na yun na niya. Bisita na rin ni Vice President Leni Robredo. Ba, mabot gid siya gile? Ako ni si call siya kay Governor Apong Lacson siyempre kapapili ka pa sa dinte. Alangan mga di kagin magbulobisita di.
Ti makadto sa Kapitolyo sa hapon, no? Maistorya, hindi lamang kay Gov Lacson, kundi sa iba pa sa mga Negros officials. Ano gani ang kay Gov Lacson, Aksyon Mar, NPC, National Political Party, no? NPC na siya, ti ang NPC subong mayara. Ang NPC subong may kandidato pero vice presidente. Si Sinolang, si Tito Soto. Soto. Okay. Why sila sang so far ginendorosar nga kandidato sa pagka-presidente? Si Lini, hindi ba niya NPC mo, no? Lain man ni siya, liberal, ini sa subong, or? Liberal. Prote daw sila niya corona kay manti gilas gada sa kolor. Do naga-ulop danay naman lang ni sila tanan-tananda. Gani man, no? Gali kay normal ang sombraya, incumbent si incumbent government official si Robredo incumbent man si Lacson ti normal ang sombraya. No nga bakit courtesy call kay man siya. And bisan pa magkinaano kay parehas lang mga opisyalis subong ti dapat magkilit anay gid sila walang halong politika abi ano. Mana man nagani kay nagin siling ni Attorney Fernando Diaz na way na yakulugan niya nga si Robredo niyang suportahan ni Lacson. Correct na. Ang suporta nga palayag magahalin na mismo sa kay Governor Lacson. Namo na. Ti wala tonta na kaysa hapon na hindi Tuwa giba dangot ang sobrang natabuan ng guro ni nga Negros Commemoration Day. Negros Day al 5 di Nobyembre. May kulo karavan pa na di siya or why naman? Laban-laban nagsobra may ara na kay ginayaw gini siya sa mga supporters niya mo na siya ang manguna sa blessings kay inauguration bla sang Lene Kiko headquarters sa Bacolod City. Okay. Headquarters Aksyon Bryan nga inaugurahan. No, ti basi laban-laban ti man ang matabo aksyon na baraya. No, Biyernes ang hapon, walang patod nga oras kon alas 9 na. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang mga balita ng Aksyon Marlon Hinovia dulong sa Tiyan mo na maka-aksyon, ano? Ini mga doktor na ni sila. Kung vaccination lang, why na ta dapat pa i-question diri sa ila, tanan na tun-anan ni nila, pero tiogin igo sang COVID-19. Action Firing Line. Asto ya sa explanation kung nga ang nagkalamatay, gini sila tindi kita makapadalom dira. Basta nga aton pagintende, nga ini sila vaccinated na sila, kag nagatrabaho bilang frontliner naton, nagkalaigo sining COVID-19. In short, bisan bakunado ka na, hindi paghihapon gid masaligan. How much more kung wala ka na bakunahan? Action Firing Line. Naman na nga ginapanugyan gid sa mga eksperto, bisan 100% bakunado ka na, may booster shots ka na abi, pero di pa man na gina-allow diri sa aton sa Pilipinas subong. Kinanglan nga may face shield gihapon kag may face mask kita. Most likely may gatabid permi nga alcohol dira sa imong nga bulsa o kon sa kilid mo dira kag magpanghinaw. Action Firing Line. Social distancing sa mga tao nga hindi mo kilala gid masyado. No, damo na abi way kakabalo sa ilang history, no? Inang nasambit iya nga si COVID-19 virus mga kakson. Action Firing Line. Kwerte iya nga dulot ni COVID-19. So panigan lagi kita sa tanan nga oras, las 8:20 na. Action Bryan Morden. Action Firing Line. Ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad na dulong sa pagbalik ta karon dugay mga dalagko nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May kabilang kay Maria Victoria Lubaton. Salamat gid sa pagmonitor, Madam Nay. May gabi da. Carmelo Garingo, wala gid pili si COVID-19. Correct gid sir? Alma Agravante sa Bater, may gabi. Abraham Ortega, Cheryl Villaflor, November 1, not October 1. I'm sorry, pasensya. Rina Luna Alila Ortiz, salamat gid.
Victor Tugaf, may gabiliwat. Nanette Leong Corsiga, Araman. Si Marvin Miral Lorion, shout out Aksyon Bry, shout out kay Milky Laguna. Si Kwan, okay, sige, nabasa ko na, right? Si Inday Blaza Araman, nakahingagaw. San o ka ma-file Aksyon Bry konsihal sa Bacolod, hindi mo gid kalimtan mga Tugaf Aksyon Bry. Yan Aksyon Bry, kita na lang tayo distansya Aksyon Bry. Why na? Hindi na pwede ka file pa, Kwan. COC, tapos na. Dason nga mga tinuig. Si Michael Singo Lamaye, nagamonitor man sa Barangay Alihi. Stay safe always and God bless. Salamat sa inyo taran-taran. Siga, relax lang kung sino nga puwak mga kaksyon. Pagbalik naton dalagko mga balita ginaman ta sa inyo ha. Las 8:22. May gabi kay Lilia Taton. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang nalisulod. Ako started as a news writer
So, dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire ito on my part because the year nga nagsulod ko, nagtamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Nga, manabak ka! Tugtugod sobra ka na!
sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gila pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot pagini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:34 na. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadul Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Sige, mayang gabi lang kay Manang Virgie Kaburog nagamonitor sa aton sini nga pagpangalagad. Si Manong Iderica Fort sang OTTG, Vida Abaw Araman naga-monitor gid si Arman Regalado. Aksyon Bryan, good evening landa sa imwa. Monitor Montara Isabela lihog lang bitamyaw sa kay Hirali family sa Pontevedra. Sige. Si Chari Lipora Cantor naga-monitor man sa Pasig City Makaksyon. Merly Gonzaga, great lang ang mga paryente niya San Enrique ang Dimihilio family. Salamat gid. Sige, balikan tang iban karon dugay-dugay. Check nato na sa Action Day sa Lazar sa aton sa pagpangalagad subong gabi mga kaksyon. May mga balita man gikan sa syudad sang Bacolod i-check ta ni Abi dali gid lang. Okay. Sige. Okay. Sige, check na to ni karon na. Kung makulo kompleto, tagin may mga bago nga mga status. Action Firing Line. Diri sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Sige, las 8:36 na. Arman, okay na basa ko na, no? Salamat gid, no? Si Michael
Singo Lamayen, nabasa ta naman ni salamat gid. Si Manang Virgil Olpinda, naga-monitor sa Celine Homes. Thelma Igiko, no? Si Lydia Bibing kag Jennifer Hormigo, stay healthy always, Aksyon salamat and God bless nila, no? Sige. Check natin sa Aksyon Dale, Sirimat Tinion, no? Sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, mayong gabi. Action Bryce, sa mga balita natin gikan sa Bacolod City Hall with regards sa gini-issue nga announcement ng Department of Transportation nga 70% i-allow nilang capacity sa mga PUVs at pagkakasang barrier. Si Councilor Attorney RG Baribara, siya na action ang author sa City Ordinance 944 or ang Face Mask, Face Shield plus Social Distancing Ordinance ng Bacolod City. Sa pagkuha natin siya sining reaction Action Bryan, iya sinigin palayag nga hulato niya no ang formala nga memorandum sa Department of Transportation kay basi may mga exemptions kag makover ang Bacolod City Action Bryan. Accordingly kay Councilor Baribar, hindi niya pagtandugon ang ordinansa amendahan man o kung i-change Action Bryan bangon sining pronouncement sang DOT. Para kay Baribar Action Bryan, panugyan niya sa mga operator kag drivers sa Bacolod City kung nahimo steady lang sanay, no? Steady lang sa gihapon ang ila sining mga barriers Action Bryan tubtub nga magwa or mag-release ang opisyal nga communication ang Department of Transportation. Para kay Baribar ng author sa sining ordinansa, mas may Action Bryan nga nagapangaman sa gihapon, no? Ang Bacolod City kontra COVID-19 sang sa magkumpiyansa Action Bryan sa mga restriction kag protocol ilabi na sa public transportation Action Bryan. Aring palihag ni City Councilor Attorney RJ Baribara. Yes, lantawon na nato ang memorandum din sang DOTC, no? Kung ano ang iyang kabilugan, kay basi may mga exceptions bla. Pag nabutang kita sa exception, hindi naton mahulag na hindi kita maghulag nga makaapekto sa atong existing nga mga ordinansa, no? Okay. So we will try to reconcile kay man kay Baluka Abiandale ang aton nga mga protocols na lain-lain every 15 days. So inali sila kakaso naton subong tapos kinanglanon naman naton ibalik kasi after 62 weeks we might be placed in a ping-pong situation. Anong panugyan matayni sa mga transport groups, sa mga drivers, sa operators kay basi bala sundo nilang national nakakason tapos diri sa city hindi pa gali pwede, anong ma-advise ang aton nga lantaw is it is better to be overly guarded than to place our guards down, no? Mas may na sobrang aton nga pag kangilaman sang sa inang ma-lose kita subong tapos hindi kita kabalo, may need naman para nga mag-harden, no? Oo. So, hindi lang tayo pagkakason. Yes. Ang ako na kuya, don't manti kay kung sa gasong nga si Mana, mag-iay naman, kag ipabalik naman sa inyo. Putra naman nila nga gasto para sa inyo. Action Bryan, nabatihan si Attorney Baribar kasi amo na base blabay mga changes naman in the coming days kasi every 15 days nag-change ang aton sining mga measures kag protocol nga ginapagtuman kag ni no mga alert level system sa corona ang gina-implement Action na Bryan. Wala tonta na lang gid lang ang positive daily bla tag 20 na lang kabilog sa bugos nga Pilipinas na grupo hindi ta na napanglalason Action Dale. Yes, Action Bryan kay hindi masiguro mo ngati paano mo na ma-measure ang 70% sa piyak daw hindi balanse. Bisan ton nga daw wala sang mga pagtuon inisuno sa DOTR tiway man ta pirdihon da kun ara na da siya Action Dale. Yes, Action Bryan. Kaya natin kin kakasubong and then next week gali malain naman ang pronouncement sa National IETF kag DOT. Depende na Action Bryan namo na ang reaction kag palayaga ni Councilor Attorney RJ Baribara. Kay bisan ton ara na da siya ang ginapangita ta nga pila ka bilog capacity da. Duway nagin man nato na masunod pa ang mga 50%.
diri sa Bacolod. Ano gid ka lapad inang isa ka plastic nga nagabalabag daw, di ba? Yes, kung natutuod Aksyon Bryan, realidad daw gano'n man Japon, katupaday. O tupaday Importante lang may gamay nga protection. Full protection ka kung maglantaw. Kiti maghambal ka na to diyan may plastic na kung hindi siya maglapaw to spiak tupad mo. Yes, Aksyon Bryan. Kati, wala rin naton kay by November 4 basi magwa man ang formal nga communication from Department of Transportation, Aksyon Bryan. Kaya sa national abi, DOTR, may DILG pa, may DOH, may IETF. Kung isa makibot ka gani nga si Attorney Harry Roque sang presidential spokesperson amo pa naga-announce ang iyan na trabaho kung tani sa mga ITF. Action Dale mo daw ay blaga silanto. Yes, wala naga-synchronize ang ilang sining mga announcement, Aksyon Bryan, nga nagatuga man sang confusion sa publiko. Sa duga nga balita sa City Hall, with regards sa implementation sining benefits ng Aksyon Bryan yung ginabaton sa mga centenarians, kung baga kung 100 years old ka, maka-receive ka 100,000 kung okay ang imo sining mga dokumento. Pero year 2019, sang mayara sang ginpasar ang ordinance ng City Council authored by Councilor Baribar sa gihapon nga ladirize ang pagpatuman sining cash incentive sa mga Bacolodon nga centenarian. But silingon, kung 80 years old ka, Aksyon Bryan, maka-receive ka na 10,000. Kung 90 years old, another 10,000. And then ang remaining nga 80,000, makuha mo siya kung makalabot ka sa 100 years old, Aksyon Bryan. Kung daga 10 plus 80, kung sumahon mo 100,000 sa gihapon. Ang purpose niti, amo na bilang tigulang ka na kay what if hindi ka kalabot sa 90,000, wala ka benefits nga makuha. According kay Councilor Baribar, nga 3 years Aksyon Bryan, wala na implement since napasang nga ordinansa, naginhatagan siya sa assurance ni City Budget Officer MLD Williams kani Mayor Bing Linardia nga by 2022 ginpay na sang pondo nga 15 million pesos Aksyon Bryan para sa implementation sang sining ordinansa. Pero bangod sa limited sige hapon ang budget Aksyon Bryan nga 15 million for 3 years kay by year 5 million ang ginalat nga budget under city ordinance. Unahon Aksyon Bryan hatagan priority ang mga social pensioners o kung wala sang GSIS, wala sang SSS, ang mga indigent, nga mga senior citizen, mga bedridden, kag mga person with disability, nga mga senior citizen Aksyon Bryan. Aring tingog ni Councilor Baribara. I was assured by our city budget officer and by the Honorable Mayor nga ang aton ordinansa sa Ladirais mapandingan na nga bilog, no? Bilog for the first 3 years wala ini siya mabutangan sa kwarta, ibutangan sa isa lang ka instance. So we will have a substantial amount of money for that particular ordinance. Saan pa napasara to ini? Sa 2019. 2019 pa? 2019, that was 2019 of November, if I am not mistaken, which was after nasang budget deliberation. So, why ato madala sa 2019 budget. Ano ni ganang GS na ito ini? Kasi na maka-avail sinin? Ang GS is ang imbis nga hulaton natin nga maka 100 years old sila, magbaton sila sa 100,000 sa 80 pa lang stage, pwede na sila kabaton, no? Pero 18 may mabaton na 10,000, 19 may mabaton na 10,000, kag sa 180,000 na lang, no? Amo na atin Ang sang tingog ni Attorney Archie Baribar ang author, no, sang sini nga ordinance Aksyon Bryan. Do kastagard kay para kabalo ka isa daw bulubog at gid man nga makalabot ka 100 Aksyon Dale mo. Correct. At least sa 80 ka katiraw ka na sang imo benepisyo damo nabi. Yes, so mo nga sila ginapananaw, so 15 million nga budget, mga more or less mga 1,500 ka mga senior citizens sa maka-avail Aksyon Bryan. Kag tiyan di SSD mo na ang ma-check sa mga documents kung qualified Aksyon Bryan. Kag based sa implementing rules and regulations sa mo to, mga PWD, bedridden, mga wala GSIS kag SSS mo na siya ang unahon sang syudad sa Bacolod. Aksyon Dale, before ka mag-wind up, check ko lang ni may kaangay na sining allowed diri sa Bacolod, mga film, mga movies. Aksyon Bryan? May ideya ka ni, may ari na ni sumo sa Bacolod ni to operate, allowed to operate na under alert level number 4? So far, wala pa kita-update Aksyon Bryan sa LGU sa Bacolod City. Kaya kung basihan nato ng EO51 ni Mayor Bing, wala to ganin na state Aksyon Bryan nga napaidalan na kita sa alert level 4 sabtang pending pa ang
appeal nila sa national ITF. Matyagan ko ining ari di subong do sa national ini action day no? Yes, kung nubo ang alert level action Bray, allowed na, pero one seat apart na siya dapat, hindi pa dito paday. Kag dati strictly gina-implement ang mga health protocol sa sulod sa sinihan na. Pero diri sa may Bacolod City to, so far wala pa man action Brian. Duway pa gid niya kay Vice Mayor Elcid Familiaran, duway pa gid ni mention nimo isa ni sa target ko tani kay namo. Correct action Brian. Kag amo to sa na-mention ta bala wala gid na state sa EO 51 ni Mayor Bing alert level 4 na ang Bacolod City. Nabutang na tayo action Brian do nag-silo kita from community quarantine to alert level system nga implementation action Brian. Sige. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon, Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon dahil balita gikan sa syudad sa Bacolod, las 8:47. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang Alpha at Beta. May gabi liwat kay Star Mayo. Good early morning Action Bry. Kay di greet lang ko lihog to my sister Mrs. Alvarez of Ramilo Village. Tangob salamat gid, God bless. From Minnesota. Si Clary Lipura Cantor, salamat gid na. Ginagreet siya lang ang Cantor family. Elizabeth Balaka Gamala, good evening man and God bless man and more power to you. Barayuga Ray, still monitor Action Bry. Ana Sinoro, Arman Rigalando, no? Naga-monitor subong, okay na basa ko na. Sige, balikan kong iban karon nga mga utod ta. Ari, si Sir Madam Jinky Dayalagdon, may gabi Action Bry, greet lang Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King of UK, Raymar Suato Imperial of Lancaster, Alma Oligon, and all family Barangay Pandanon. Sige. Si Iban, karon nang Iban, las 8:48.
Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pag sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Ang oras ta sibong-sibo gid ba no? Sa aton sining mga kauturan. Oy, maayong gabi lang kay Tita Ida ha. Rio Sora and si Nanay Linda, Tatay Ide dira sa Banwa sang Murcia. Aksyon Firing Line. Aga-monitor gid sa aton sining mga tiniyon maka-aksyon ana. Sige. Standby karon sa Action Night Patrola with Aksyon Marlon Hinavia. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa amo man gihapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!